Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa siningat daw sang Lunes, ika-16 sa bulan sang Nobyembre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan ba? Party na. Sabi ko piyo-piho na. Nga mangin zero na ang kalakayan kag pitik sang orasan sa syudad sang Bacolod kon COVID-19 ang pag-aistoryahan. Ay, hugin palipay lang ta. Isagid lang ang na-record sa tong Sabado, pero pagkahapon, mga kaaksyon, nag-50 sobra na. Ay, party. Sige pag tuman lang kung anong mga health protocols nga ginapatigayon sa aton sining mga kaaksyon, no? Sa mga kwanta drabla mga kasimaryo ay kabudlay ka sitwasyon dinta mga kadto sinima ay puwerte. Sige basta importante lang kung si Alex Montisa pa
ayos ng timon. No? Magainop na lang kita, tubtob kita sa Tagna Launa 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Handa na sa pag-file sang ilan na tipon nga mga reports. Samtang nagapaniyaga na ang halos kalabanan naton nga mga sa mga kaaksyon tadri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurutan. Kabayuntang nga okslang kita sining nga adlaw mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tadra sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kag sa Oriental side man kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast. Inopdanay kita sa sining undo sa pagpangalagad sang aksyon PBB, aksyon balita banat muli. Sa kinanda na ko ang inyo sining aksyon sa kanginan aksyon Rex Canton. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Subo-subo maning balita ho, Assistant City Engineer sang syudad sang Kabangkalan patay sa COVID-19. Mas testing patigayon buwas nga adlaw. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, 52 ka mga panibagong kaso sang COVID-19 sa Bacolod resulta sang household contact tracing. Kalabanan sa mga pasyente, membro sang health workers suno kay Vice Mayor El Cid Familiar. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, basurero nga nasapuan patay kaina sang aga sa likod sang budika sang Angel Burger sa Barangay 31 Laho nagapabilin nga Mr. X. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, 303rd Infantry Brigade Commander nagahulat pa sang report gikan sa 62nd Infantry Battalion mayangot sa pagka-involve sang duwa ka mga KAFGO kag isa ka miyembro sang Philippine Army sa pagpatay sa Barangay Kagawad dira sa Barangay Lopisay na siyudad sang Sagay. Dapat tutukan ni sang 62nd IB sang Philippine Army kay under ni sa ilang ginaligar nga taghimo sang sining krimen nga pagpatay sa kay Kagawad Negro sang Barangay Lopisay na. Di kita maghipo sa sining senaryo kay dapat manabat ang manabat kay duwa na ka mga KAFGO. Actually, anay ning isa, ang isa active member sang KAFGO, ini sila nga duwa nakaupod gid sa paglutang sa kay Kagawad Negro. Amo ning ginsumpaan nila nga pinabet sa prosecutor's office sang Dakbanwa sang Sagay. Itugyan ta ni 62nd IB kagang pamunuan sang Philippine Army nugay kita sa lika pagpakahuya kay kun ang dapat nga manabat dapat sabton niya ini kun ano nga klase sang senaryo ang ining ginhimo sa syudad sang Sagay. Ibaloon ta na karon kay Aksyon na Brian Morden kag sa balita sa patrol si Aksyon Alvin Grabag upod sa City Legal Enforcement Unit diri sa syudad sa pagpatigayon sang clearing operation sa mga dalanon. Samtang sa balita naman sa out of town sa Dakbanwa sang Sagay, gabalita ni Aksyon Roger Gotib, 4 ka mga suspitsado sa kaso nga pagpatay sa number 1 nga kagawad sang Barangay Lupisay na siyudad sang Sagay pasakaan na kaso murder sining nga aga. Dapat pangdakpo na nilang panglupot na dira sa presuhano sa Dakbanwa sang Sagay. Kag nano ang masiling diri sang mga opisyal sang Dakbanwa man sang Sagay, ilabi na sa barangay official sang Barangay Lupisay.
Hindi kita magtago-tago sa information. Kay mismo ang pulis naghambal nga wala record. Ini ang kagawad nga kung sa din ini siya ang ginaligar nga drug protector, drug operations, siya ang sa likod sang tanan. Ina mga aligasyon ng inaagaw. Dapat tatagan ta ng igtalopan. Kag sa balita naman sa La Carduta, nga balita ni Akson Percival Villamor, sa syudad sang Bago, 45 anyos nga lalaki nga naktuhang nga nagabaligya sang ginadumilian nga droga dakop sang kapulisan sa syudad sang Bago. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Akson Dorel Cabato gikan sa News Center. 124 ka mga barangay sa Pampanga nagapabilin nga ginabaha bangod sa Bagyo Ulysses. NDRRMC nagpaandam sa publiko angot sa bugos nga donation drive. Ari na naman ho. Damo gid sila na balaan ho. Angay ni sila pag donar ipalupot kag ipadada ni sila ho para nga magkalaumpawan bala. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, bugos nga Pungsod Pilipinas kag bugos nga Kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:41 na 11:41 na mga kaaksyon. Sige, samtang naga pahunay-hunay kamo sa sining nga odto, samtang iban sini katapos na pagpanyagang, iban sini nagahimos pa. Sa mga kaaksyon ta, province-wide na kita. Umpisa sining adlaw November 16 to 22, magabuno kita sa mga entries nga halin sa probinsya. Mga kaaksyon, makabaton sang 500 pesos ini. Dugay-dugay may doon kita. Halin sa probinsya sang Negros Occidental. Kay nasang aga sa Action Hotline may winner na kita. Karon naman dugay-dugay sa probinsya sang Negros Occidental. Sino ayhan mga kabaton sang 500 pesos. No? Sa kalwan sang SAP sa sang Aksyon no Radyo Bacolod. Ayos. Sige, kag sa mga kaaksyon ta, may Operation Tulong. Pagbulig ni sa mga napiktuhan sang bagyo, mga kaaksyon. Karon dugay-dugay hatagan ta na igtalupangod diri sa pagkalagad sang Aksyon BBB. 34 o 39 días na lang. 39 days before pa man mag-Christmas Day. Kag 46 días na lang ang nabilin before pa man mag 2021. Ay, pretty. Sige, lapit na lang ang nag-hilapit kita, mga kaaksyon. Kaligid lang kay yari ng resulta sa unang adlaw sang Small Town Lottery o Conisting L sa siling adlaw sang Lunes, November 16, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yari ng resulta sang STL. Unang draw, 7 kag 33, liwat 7 and 33. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na kay tirahon tanian ang unang batch ang aton sining mga greetings sa sining mga inoras. May lang pagpamati kay Madam Hazel Alvarez Panyaga na. Thank you so much, good Madam Hazel Alvarez, no? Dara sa Cane Town,
Barangay Purisima, Manapla. Kay Madam Virginia Olpinda, kay Madam Virgie, may lang pagpamati, monitor from Celine Homes. Thank you so much, good Madam Virginia San Antonio Olpenda. No? And sa kay Heaven, may lang pagpamati. And kay Zet Alunan, may lang pag-monitor. Salamat, good, watching from Hong Kong. Thank you so much, good Zet Alunan. And sa kay Sir Virgilio Candaso, Action Rex pa action man ang SSS pension ka 81 anyos ko nga tiyo gala stress na siya 3 months na wala siya nakabaton kon kadtuan ng SSS ang Maybank ang ginatudlo nga kadtuan kun ang Maybank naman ang kadtuan SSS naman kuno ti hasta subong wala gyapon klaro kaluoy ka tiyo ko gahambal siya madula na siya sa kalibutan wala man gihapon ang iya sini pension kabot may masakit ni siya kag single si tiyoy naluoy gid kami halin sa bago ay gali ka sige basi kun matagan mo lang kami dita de Virgilio Candaso be basi kun makaswing ka diri sa station para nga mabuligan tayo na no. Kay Rinaldo Gaurino Perasol, may lang pag-monitor dra sa Barangay Zamora, Pontevedra. Rinaldo Guarino Perasol. Kay Elisa Arellano Idanyo, may lang pag-pamati. Happy watching lang sa upod ko sa balay nga nagapungko kay ginakapoy sa pagluto para sa panyaga. Amudang tirada Elsa, no? Elesa Arellano Idanyo. Alex Montesa, tamyaw lang mga katribo niya sa Action 684 sa pamilya Ramirez, Tijado, Orcajada, sang Barangay Granada, Alangilan, kag pamilya Silone, pamilya Selo, Panye, Pasyolan, sang Barangay Nabulaw, si Palay, madamo gid nga timo-timo sa programa mo, Sir Rex, no? Okay. Sige Ayos, dagang salamat Alex Montisa da mo gini sa nabalaan mo. Kay Ib Smart Tadio Salcido may lang pagpamate sa Tansa Cavite. Ga monitor siya adlaw-adlaw gid ko no. May lang pag-monitor idol kay Valencia Kenneth. Thank you so much gid no. Kay Kagawad Imbongjo Campos ang Barangay Maao, Siyudad Sang Bago, may lang pagpamate Kagawad Imbongjo Campo no. Ayos. Kay Kili Jelly, may lang pagpamati, no? Kili Jelly. Taga Salvador, Rians Kunoda, taga Banwa, sang Don Salvador, kay Mr. B-Boy Villasor, sang CMO Sectoral, watching live here in USA. Okay. Thank you so much, Kili Jelly. Kay Jocelyn Nasibita Ulak, may lang pagpamati, no? Okay. Jocelyn Libon Dispoho, may lang pagpamati, no? Kay Jofel Lisas Kasiple, may lang pagpamati. Thank you so much gid sa inyo, no? And Maricar Hancorda Rojo, may lang pagpamati dra sa pamilya Hancorda kag Rojo sa La Carlota City. Thank you so much gid, no? Sa ininsik di ko mabalaan, no? Sa ininsik. Hello lang sa pamilya ko, Mama Gingging Papaluloy sa La Castellana. Ayos. And Artemio de la Vente, may lang pagpamati. Great ko lang utod ko sa Pututan, Tuburan, Iloilo, Victoria Viñas de la Vente. From Rosales, Pangasinan Art de la Vente. Emi Esmeralda Dolido, may lang pag-monitor. Madam Elizabeth Malaka Gamala, good PM lang. Kasi pong Bingno de Lesa, present gali ang kapihan ni Mitoy sa Puroksigay, Magsungay, Singkang Airport. Salamat gid kag happy pangapi lang da sa kapihan ni Mitoy dira sa Puroksigay, Magsungay, Singkang Airport. Ayos. And Manjo Arniho, may lang pagpamati kay Alex Montisa sa Rex Pabugtawa, ang Barangay Cap sang 3 ka tatlo ka barangay tatlo ka barangay 33, 40 kag 30 bahin sa RCO
2.0. Mga talyer, asalan, kag mga radiator battery shops, vulcanizing, kag mga ulutanon nga gakupar sa aton dalan antes sila balon ni DILG, Regional DILG. Mayor, amuman plan Mayor, ano plano mo sa ila, panitan, banatan, or buligan panghimo sang ila lapta? Ayos, pagkaronan tana mga kaaksyon. Atensyon da sa mga monitoring naton, Barangay 33, Barangay 40, and Barangay 30. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon, standby. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Hingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippines Standard Time, las 11:51 na. Kada siglang sang orasan ba? 11:51 na mga kaaksyon. Sige, saway pa magkatimo-timo sang ila palanyagahon pagamat-amat na kung may palanyagahon. Sa mga kaaksyon ta o galion tang pagtumar sang dito. Si Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato, no? Ari siya. Ari na siya, no? May kangtanan sa 124 ka mga barangay sa Pampanga nagapabilin nga ginabahaho bangod sang bagyo Ulysses. Kag hindi RRMC nagpaandam sa publiko angot naman sa bugos donation drives, no? Kamuning namin ni padala sa baha niyo ang nagapatigayon sa bugos donation drives ngayon. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Region 6, particularmente diri sa Bacolod kag Negros Occidental, kag bugos nga Pungsod Pilipinas kag bugos nga Kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan sang mga balita gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dors, may to. Yes, Action Rex, may odo kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Sa karon, apisar nga nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang Typhoon Ulysses. Nagapabilin sa gyapon nga lubog sa baha ang 124 ka mga barangay didto ya sa Pampanga. Gin-report sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o PDRRMO nga ang partial nga kahalitan tuga sining bagyo ang nagdangat sa 24 milyones pesos. Sunod sa PDRRMO, 26 ka mga low-lying barangays sa Masantol, kaga 21 ka mga barangay naman sa Makabebe ang nagapabilin nga lubog sa baha
sinimana na ang nagligad umpisa pa sang paglaslas yasang bagyo pa yang nga kinta. Sa banwa sang San Luis naman 11 ka mga barangay ang ginbaha sa gihapon matapos nag-awas ang creek sa among nga lugar kag na-report man ang mga pagbaha sa 31 ka mga barangay sa Candaba, 3 sa Santo Tomas, 4 sa San Simon, 6 sa Capital City, 5 sa Apalit, 9 sa Minalin, 2 sa Smoan, 2 sa Arayat kag 1 sa Mexico. Sa pinaka-latest Action Rex nga update, naglambot na sa kapinstenta ang nagkalamatay sa Pilipinas sa paglaslas sining Typhoon Ulysses. Samtang update sa Japon sining Bagyo Ulysses kay hindi naman Action Rex may kaangtanan naman is sa mga donation drives bala. Kay nagpaandam subong ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRRMC sa publiko angot sini nga bogus nga donation drives kasunod sang sunod-sunod nga kalamidad nga nag-igo diriya sa pungsod Pilipinas. Sunod sa NDRRMC, may mga individual nga naga-take advantage nga intuon ang mga tawo pinagi sa pagkolekta sa mga donasyon kay Namo gid ginpahayag. tungol no. Yes, Action Rex. Namin ni sila ipatulon ni silang mga ginadonar gid nga tutuod bla. Paimnon tubig baha. Para mahumpawan Action Rex. Giniton Sabi lang ko, para daw Hindi na baginiton ni parekta na lang inom sila man Rekta kay ni daw ka. may damil man gamay daw tsokolate bla daw manghod lang ka tsokolate lang Kay tubig Las ni Ay sila. lang. Galing lasay lang. Nga Huwag medyo gid obrahon no. pait-pait, no? Damo gid mga tao yung nano ning obra nila ga panginto ni sila yaman. Dugala ano sila balahaw kung sila man biigoon sang sining kalamidad ay ambot na Kung nagpasakop ka mo guro sa SAP sa RD or sa ERB Yes, katilaw pa ka mo 500 pesos da. basi sila pa ang mabunot. No. Perfect. Nanong klase ka mga tao niya man. Kagato niya nga legit niya gabutan na ya. Oo. Kay may nagamba to dan ko mga kumpare. Mga kumpare, kumari, wala na iya. Kala. Ibutang mo ding alan mo para makagabutan ka diyo kay kanugon sa mga interest niyo. Kaya mo damo ka ng mga interest diyo. Or Ano siya mo mismo naman? kadto di kag pagabuton. Oo, nahanan. Amo ginang mayo da, no? Para Ang takong magabutan nga alan niya. Yes. Ano na to? Teka, sa Action Rex nagpanugyan ang NDRMC sa publiko nga ang ilabala donasyon sa mga plano gid man maghatag. Dito nila ihatag sa established na mga organization o kon institution nga napamatud-an na ya ang track record sa pagbulig sa mga apektado sa nga komunidad sa anuman nga kalamidad. Tibag duwas dirigin panugyan man sang NDRRMC sa publiko nga mahimo man sila makig-angot sa ila local government unit para sa amoya nga donasyon. Samtang update sa world record sining COVID-19 sa karon ang cases yara na sa 54,810,316. Ang nagkalamatay sa bugos nga kalibutan 1,324,320 kag ang recoveries naman 38,136,086. Sa Pilipinas pinaka-latest naton dre nga cases yara kita sa 407,838 ang nagkalamatay 7,832 kag ang naka-recover 374,329. Ang Negros Occidental may 34 ka mga kaso na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 5,378. Ang Bacolod naman may pinakamadamo nga kaso kahapon na record ang Bacolod Action Rex nga nagdala sa kabilugan nga 5,124. 52 ka mga kaso ang nadugang kahapon sa Bacolod. Samtang aktibo nga kaso out of 5,124. Pila ganitong Negros kapon niya? 34. 34, 52 ang Bacolod. Oo, pero sa November 14 bala Action Rex, 15 gali kahapon bala Domingo. Oo. Ang sang Domingo, sang Sang Sabado, November ang na-record 14. sa Bacolod ya isa lang. O gani, tapos nagsaka sa pagkagabi. Nag-52 nag-52 sa kahapon. November 22, November 22. November 15, 15. Yes. no? Gulpi lang nagsaka ilanat siya, no? Karon ambot na no kung pila naman niya. Te balan tara na karaksyon na kado hindi ta mapaktan kado saka pa naog. Tag-isa lang ka adlaw, no? Ngao. Sa ano naman?
Sa mga pasaway, Guru Japan Action Rex. Hindi base may mga pending nga mga result no nga hindi ta Mga ma-maintain. swab results No. nga wala pa ang mga swab test nga wala pa resulta. Oo. Ate base amo na Action Rex. Nga hindi ta ma-maintain no dapat 1, 0, 2, 3 mo lang nataning kaso ta no. Sige lang matamat lang gid Kaya Okay. Ang bani Congreg kaya tani. Kaya ta niya. Basta importante lang di magpasaway Yes, correct. Hmm. Kag sa mga recoveries naman sa Bacolod, wala sang bag-o nga recoveries gani nagapabilid sa 4,582 kag wala man sang bag-o nga napatay bangod sa COVID sa Bacolod gani nagapabilid naman sa 151 ang death toll. Sa Western Visayas, ang cases sa Western Visayas 18,370, 132 ang nadugang kahapon. Kag ang aktibo nga kaso 2,414. May 54 ka mga recoveries man kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 15,479 kag may isa nga napatay kahapon sa Western Visayas nga nagdala sa kabilugan nga 471. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12 in punto ng aton oras 12 no na mga kaaksyon. Amo ning importante 12 no na magachibog na kita. Karon lang dugay-dugay ang SAP sa ERB Province 1. Kay daw sako na kamo karon lang dugay-dugay na. Kay si Action Alvin Graba pa tirahon ko siya nay ho. Ini may kang tanan sa operation sang City Legal Enforcement Unit diri sa syudad sa pagpatigayon sang clearing operations sa mga dalanon diri sa syudad. Ano na nga mga areas ang ila nakadtuan kag pila na ka mga hayob-hayob kag nag-extend naman. Kabayon tang iban hindi magpasaway. Yaring kaundan sa report ni Action Alvin Graba. Sa Patrol Action Alvin. Action Rex, padayon kita nga nagapakigupod sa mga katapo sa City Legal Enforcement Unit led by Sir Dante Action Rex, no? Mendisilio. Mendisilio. And upod man ang mga kapulisan sa idalom sang Bacolod City Police Office Station number 1 kay subong sini Action Area kamo Rex. sang Station 1 Subongaw? Yes, ari kita sa downtown na area Action Rex. Downtown area na kamo? Ari na Kay kami sa nato puno downtown. banago man tosla dintusla? Oo, Puno Banago ang naging kantuan pero iya sang barangay. Ang sa CLO Action na Rex, gintunga ini nila no sa 4 ka grupo. May ara sa Libertad, may ara man Action na Rex sa area sa may LTO Baladampi. Katoslaw? May ara man sa dalan sa Nakson sa mga nagabaligya sa mga prutas. And ti subong Action Rex makita ng mga katapos sang CLO mga nagabaligya bala sang mga Dinto nga mga prutas, areas gani Action Alvin. iban pa. Dinto nga mga areas ini sila ginpangtungang 4 ka mga CLO personnel. Action na Rex medyo kanang ato niya communication na dire dali lang gid. Nanara kamagan Action Rex. Silingkod dinto nga mga areas. Ang mga area Action na Rex ang ginkatuan sa mga katapo sang CLO ang Land Transportation Office kunti skilid. May mga nagabaligya sa Din nga LTO ni Mandra sa may gamay nga Barangay street na da? 9. Ano na Sa may daga nga Cottage street Road. na? sa may Cottage Road balang Cottage LTO Road. dati. Oo, Te? tapos may ara man Action Rex sa dalan Kaya ka mo daw Lacson. sang nagapasaway, hindi mo na maagyandang tubang sang LTO? Correct. Sakto na Action na Rex. Ano nga, pwede bisan na magyan. pag-parking lang dira, managilot gid tapos alagin ng mga salakyan, way nalagyan, kay daw nahimo na ya kwan daw palakingan ng kilid kag kilid di Blackson Alvin?
Oo, yes, correct action Rex. Hindi makakadlaw ka kayong ibang direksyon nagsugad dalagan nga mga nagabaligya ba na sa prutas, there is downtown na area, gabaligya sang iban. Makita lang ang cielo, sus dalagan sila. Dalagan sila kag? Kag manago eh. Gali. Ang iban panago sa may iban nga mga molder eh. Oo. O si Sero, itong iban pakato sa Bacolod City Public Plaza, Action Rex. Panago, bisan pakitan lang nga, kay kagina pa siya galibot, pero buli lang sang mga otoridad ang ginabantayan. Oo, Di ba mga permanente man na daguro nga mga tao na nga ginapang butang da? May ara man action na Rex, galing kay kung makalakat naman, balik na naman ng mga nagabaligya. Istorbohon taba na kadali si Sir Dante. Sir, live kasubong sa Action Radio, Bacolod with Action na Rex sa Kantong. Sir, total pila ka operations, pila ka grupo ginto nga ang inyong ahanay, sir? Apat Action Rex may ngudto dagali. May ngudto, sir. Oh. Apat kami ka grupo galipot sa kapto merkado, miyara man ta sa mga mentor oferta nga nagatiyog, sa mga pulis, itaw, kapanaway sa mga vendors wala nga nag-stationary, nag-skili dalan, na nakarga sa tricycle, carry, ilang baliligyan na ang aton sidewalk. Sir, nakita namon kagina ang sa area sa may LTO Dampi, ilang stationary naging sila, sir. Ano ning sila, sir? Pinpalakat na lang o gindakop na gindi? Subong tanan nagililimos to sila. Inimo sila sang team nga naglibot to sa bitaw kag pulista, city legal. Hasta dito sa may is building. Lakso So, na. sa may Ayala, Lambotato, dili sa likod ng BCPO, Lambotato Pangimos. So, mayo man kayo pagka kita nila gani sabon, sila naman lang gani matamat ng nila ng mga baligya. Cooperative ba sila, sir? Yes, tanan. Kan diri sa downtown area, subong, may tagpila pa kabilog na makita ta. Ginagmay na mala nila baligya, ginalasa nila. Galing tayo muna kung makita nilang city legal, nagadinalaga, nung nakulbaan ko, ng kadamo sa lakyan ga alalagi, doon silang sila dinalagan sa dalan. Oo. Inistorya ko na dito na lang kamo sa inyo, barangay Bulo Baligya. Hindi na lang diri sa downtown. Kaya kami di na nagalibot kang panakay sa inyo. So, buting ganun, sir, hindi man sila dakon or hindi pa ang pagkawahaon ang ila sining nga mga baligya sa baylo, dito lang sila sa mga barangay kuntani. Yes, among gidna siya. Hindi ko manakop sa ila. Way isang takpanay kundi nga ti nagyan kita sa pandemic. Nagpalalikid man ang ibang baligya. Isang kapigadoon nga rason. So, diutay lang. Hindi nga damo. Kita nagbalik diri sa downtown area. Sir, kagina, nakitaan ko man Action Rex sa ikaduha kanina yung pagkuha ng isang video. May sakay kagina, sir, sa carry, ang iban, ara sa tricycle. Mga baligya nila, sir, makitaan pa ng kamusta dalagan sila dayon, basi Basi mamukla? Ang ginahimo kung ginapang istorya ko ni sila. Para hindi nagidlantad diya kayo, hindi mo kami manglagas, hindi mo kami manakop sa inyo. Importante sa riyahon nang. Ito na lang ka po, ilibot-libot yung inyo baligya, hindi ka mo magdala sa damo, gid, para nga nang alasan nyo lang bala. Hindi ka mo dire, moving lang ka mo sa pagbaligya, hindi ka mo magtundo sa isa ka lugar. Kaya gimuon nyo yung abiri na gid ka mo yung stationary, hindi ginapwede. Well, worst comes to worst, sir. If in case kid man magbato sa inyo o kung nangin magpasaway kid sa inyo, ano ginay mo? Wala po choice. Ipablater ko, pupod kami nga pulis. Takbo na sa pulis, bato siya. Ipablater, tapos ang tagiya, ang kakatabo, kakadto sa akon, sa opisina, pakitlooy, puntoy di, balik lang, hindi na kami magbaligya sa downtown, dito na lang kami sa among lugar magbaligya. At
yun, for human consideration na itabalik ko man. Mayo manggali sir, no? So, yung tas tao, tungkol yung sitwasyon, tas sumbunga mo ni. So, diri subong sa downtown area, makita ta kaligwa ng aton sidewalk, kaligwa ng aton dalan. Sir, mangkotan ko sir, parte ito sa Banago, bala sir, kaya nag-umpisa man sila. Inyong mga grupo to sir, o iyato sang barangay? Iyato siya ka barangay, pero kami malambutan man amo na da, bilog ini nga barangay sa Bacolod. Matabo sini ang hindi na ang barangay nga hindi katarang wala magpa-implement ng road clearing, nakatabo nga pangayo na sila bulig sa city legal sa polista. Kaya amo na aksyonan man na namin na buligan man sila namin. So, aksyonarex si Sir Dante Mendisilio, base may dugang ka nga ipamangkot sa aksyonarex. Okay naman lang na kay sige pang paglibot nila Action Alvin sa Yes, sir. areas dira no kag ti way man ga pang dakop ini sila kundi ga remind lang sila nga hindi na dabaligyan ng napwestuhan nila no. Correct, aksyonarex amo na ang ila is more on reminders para sa mga vendors, sidewalk vendors nga hindi giniyasakto nga lugar para magbaligya para sa ila kag hindi gid magdalagan para hindi ma-aksidente. Kung nanuman matabo sa ila, sa baylo, ginatagaan lang sila information, kag ginapa-remind lang sa ila hindi ginibaligyan ang downtown area, ang sidewalk, although madamo man sa mga nagabaligya direksyon na Rex, no? So para man nga sitwasyon dire, sir, thank you good sir, no? Balik naman sila dito aksyon na Rex. So, nga sitwasyon dire sa downtown area, ang pag-operate naman sa mga katapo, sa City Legal Enforcement Unit on road clearing operation sa apat ka mga lugar as divided sa ila siningahanay upod man ang tagsa ka mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Police Office kag Traffic Enforcement o Enforcers Action Rex. Rekta diri sa area sa downtown with action na ni Kiraw. Di na nga area sang ginkantuan yo subong? Subong ari na kita sa Connection Rex sa downtown area sa dalan Di na nga mga areas nang ginkantuan ninyo gani na? Ang mga nakatuan na namon kagina action na Rex ang area sang Gatuslaw sa may kilid ba na action Rex ang sa Kapitolyo may Gatuslaw Kapitolyo? sa may Gatuslaw ti daway madasang nagabaligya da? May ara to action Rex pagkato bala sa bay barangay 4 kunti sa sidewalk to damo to gabaligya mo. Sa may city provincial vet bala dampi action Rex. Ang stationary dito amo tong mga nakatuan na kagina ang dalan sang Lacson ang nagabaligya bala action Rex sa may shabu-shabu ng kunti damo gabaligya sang mga prutas da sa sidewalk amo mani ang sa area sa Bacolod City Police Office. Basta importante nga ang balto ni Sir Mendisilio nga wala man sila pang dakop kundi gina-remind lang nila nga ti kasuguan tanana mo. Yes, Hindi sir. na magpasaway na bla kay ti para man na sila. Kung malibot-libot nila kag sila nga mga kabaranggayan daw kundi man ang baligyan nila ti amo na nang himuon Yes, sir. Sakto na aksyon na Rex. No, amo man ang ginahimo man nila. Kagina gani ginambalan niya to kagina tong isa ka babae. Medyo may edad na. Lugay dalagan anay-nay kay base man disgrasya kan intindihan ta ka Ay, ang isa kabalukan galing nga wala official si Mr. Mendisilio. Oo, way siya ginkuan niya to kay kagina nakita ko balhas niya to. Nag-ilis na lang ni Bayo action Rex mo. Sinya, pero init na kayo. Pwede lang ko official daw mapatakod mo naton kay kitaon ka. Oo, gani man. Di mang dakop sila official da karon kung wala official dang tao ti sila mismo wala man nagasunod gani da. Daligid lang kay balikan ta si Action Alvin Graba sa balita gikan dra sa downtown area no. Parang may baloan. Action Alvin. Amali ang ginahimo karon sa mga katapo sa miyembro sa Ara kamos may dalan Gonzaga? Yes, arkitas dalan sa Gonzaga. Maliko kamo dalan pa Pagaisano? Pagaisano naman. Maliko naman sa Pagaisano Action Rex. Amali kung Gonzaga rekta sa Pagaisano para dira man makita Gonzaga liko sa Luzoriaga pababaw.
pababaw naman eh. Kay kakina to, damo to ga baligya. Asos kay pagdabot sa mga city legal. Siling niya, kakina sa nga, kaginambalan ko naman sila nga hindi naman magbaligya de. Masara na naman. Dasig na naman magdala ka ng Axel Rex. No? Anyway, reminders lang. Ang ibang diri Axel Rex, ang mga baligya, kabalo ka, kundi sila nagbutang naman sa ilang taga-barangay bata, may bata man galing team dito nga na-assign, no? Oh, yes. Ginto nga man nila. May ara man sa barangay bata. Ang iban nga mga barangay man Axel Rex, nakabalo man siya kay si Mr. Dante Mendecillo kay nagpabalo man sa ilang kung pwede madugangan abi ang ilang pwersa dito sa mga Luligan tani para nga bisan paano maplastar naton sin sakto. Hindi kay kun why gani kampanya dahil man balalik ni Labla. Gani man aksyonar. Luligan tani para man ni sa aton. Alam mo na karon nga kuanon kay ti amuning sitwasyon ta dapat tumanon tay na. Correct. Aksyonar Rexo sa likod gariyo may ara na may nadakpan na sa gariyo. Iling mga may mansana sa likod sang salakyan. Okay. May ara na siya na na-confiscar, no, na recover iban mansanas, ang ubas. Anong mo uno kani diri dinalagan sila nabili niya sa dalan. Imbutang ko na lang sa kuan, salakyan. Giway na tantay. Ang tagiya yan dinalagan. Ba mansanas, ubas. Sa opisina, turyawon ko, ibalik ko man na siya. Okay. Kali ini na ginalagan, bilin niya sa dalan. Damo na gali na. Ginimos, pinahimos ko na lang. Dalon sa opisina, tagiya, mga lang alang man na karon nga ibilin da, sir. Iba na da karon ng mga. Kagang balon hindi na din magbaligya. Dito na lang sa likod-likod sa ila barangay. O din sa nga lugar nagapauli, ito na lang na siya. Hindi diri sa downtown. Sir, thank you, sir. No? Action na Rex na dalagan ang nabaligya. Hindi niya baligya na. Ubas kag mansanas pa naman daan. May orange pa. Damo. Wow. Nagdalagan kay tungod nga nahandok kag pasin bala madakpan. Pero why sila kapalo? Actually, why mas laga pagdakop gina-remind lang sila. Correct. Oo, humanitarian reason gina-remind lang. So, amo ni Action Rex ang sitwasyon diri sa area sa downtown with action na nanikiraw. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Rod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Direkta live dira sa downtown area sining operations ang City Legal Office na tundri sa syudad, no? Especially sa Enforcement Division sang City Legal Office, no? Pagpanumdum lang na, gamay lang na nga pagpanumdum sa mga ka-aksyon tang nagabaligya, maintindihan man nilang sitwasyon. Kung nara ka mo sa area, kag mabtan ka mo, sining mga miyembro sang City Legal, lambalon man lang ka mo, ma'am, sir, himusan ninyo na. Dito lang ka mo baligya sa mga authorized or mismo sa inyo nga lugar na lang. Amo na at least nga ma-maintain tada ang downtown area. Kagiban pa nga mga areas, actually daw tanan-tanan nga mga barangay sa nagagiho na sining mga kung kaisa mayara gid man pasaway pero mayara man nga sugo sang kapigadohon kun nga nagabaligya sa amo ni nga lugar, no? Ikabayon tang hindi na magpasawaya. Ayos, sige, Action no Radio, Philippine Standard Time, las 12:17 ang ating oras. Dali lang kay magabot ko anay sang sang galabuton sa sining udto, no? Basibla siling naman si Sir Junilo Gonzaga nga ginapili ta. Ariyo, pakita ko si mo, Sir Junilo. Kita mo ni Sir? Damo-damo galabuton ko, ti magabot kami. Parang sigurado, wala pilian yun, no? Kita mo ni Sir? Amo ni siyang gabuton, kagamo ni taklob ko, solo mo kung mainit ko. Pinabla sali ka, Kwan Blaser, kay baho. Pariyo lang ta lugar. Gabuta to. Ikaw da gabot.
para siguradong sigurado sa mga kamot mo nakasalalay ang 500 pesos. Dali lang ha, standby mga kaaksyon. Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sap sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sap sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos, sige, may nagabutan na sa sining mga inora sa aton sining nga SAP sa ERB. Mabaton ni sa 500 pesos mga kaaksyon. Ba, porti no? Layo man sang gingabutan mo ba? Pero lang taon-taon makasabat siya. Kasimple man lang sa aton nga plamangkutanon sa sining auto. Pero daw garing ang cellphone niya. Hindi sa magsabat daw nahuya siya. Doon nahuya siya. Doon ay isa kasabat another tawag, no? Tawagan taliwat, no? Basi kung busy black iti amugid ni nga mga inuras timo layo ang komunikasyon, may obra kag may ginahikot sining mga inuras, no? Kanugon 500 pesos pa niyo. Hindi na kamo kinanglan pa sa mga winner tabla, hindi na kamo kinanglan pa nga magkadto diri sa stasyon. Hulaton ninyo ang ipadala nga control number sang remittance center, no? Ni Gana. Kag hulaton ninyong tawag sang admin staff, no? Sang Aksyon no Radio Bacolod. Amo pa ni sa to? Sige. Atagan ta sa last mga kaaksyon, no? Daligid lang, okay, do garing daw ay sa guro chance nga magbaton sang 500 pesos. Namin ni guro yata ang 500 pesos ni sa kay Sir Jonilo Gonzaga. Ako na lang matag si Mobiser kadto de. Kay para nga makita mong itsura mo ng insakto. Ano ni si Mr. Gonzaga niyo? Do tulinglong kagaron na. Ang piyak naman nga number Kung gusto mo kadto ka di kay hatagan ko ako niya personal 500 pesos ihatag ko simo para nga mag-insaktuan na ita. Busy naman ang number. Pero may ginatawagan siya. Second number na to. Sige. Kay ga busy pa siya. Why that choice, no? Ara na garing na. Hello. Why gyapon? Daligid lang Arina, hello. Mayong udto. Mayong udto. Mayong udto si sino ngalan mo? Si Namern? Si Merna. Merna David? Amo ni ngalan mo? David gid apelyido mo, David? David, 71 years old ka. Taga Barangay Patikwi, Hinigaran, Negros Occidental, Philippines. Correct ne? May Philippines pang punta, di ba? Amo ni gani, no? Si Merna David, no? Madam Merna, gapamati ka da Aksyon Radio, subong? Gapanyaga kami na, gadi anay. Aba, salamat. Skid, anong ginapamatian mo subong nga programa? Ang Kiron Stansong. Aba, kanami sang imo nga tirada ba? Sige, hindi na ko mapadugay. Padayon lang sa pagpanyaga. 500 pesos. Congratulations, madam. Hulaton mo lang dang confirmation nalin sa opisina kay Inday Marnie kag sa remittance center nga ipadala ang control number sa imo da, na? Di na kinanglan magkadto ka pa di sa Aksyon Radio. Hulata lang dang control number. Madam Merna David from Barangay Patikwi, Hinigaran, Negros Occidental. Ano maambalta, Madam Mern? Dito na ulit ko niya ako nga cellphone na rin ko magpadala ko. Ginahulid mo gida mo nang tirada da mayo gid na, no? Thank you so much, kid madam. Congratulations. Tama.
Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Salamat sa pagsagi. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congratulations, Madam Myrna. Abi ko, Sinday Mern Aligor. Daimerna Aligor dira sa Alimudjan, Iloilo. Mayong pagpamati lang Day Mern kag sa kay tuturo ni Lola. Kag sa tanan nga mga kids, no? May lang nga pag-monitor ba ining Sinday Mern, no? Ga-monitor man sa Alimudjan, Iloilo. Congratulations kay Madam Myrna Aligor. Myrna David from Barangay Patikwi, hinigara namong tagdaog na sang 500 pesos sa aton sining SAP sa ERB Province 1. Sige, daligid lang ha. Standby anay. Standby sa report ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Report ni Aksyon Marlon Hinovilla sa Kapitolyo. Mabatian ta dugay-dugay. Pagkatapos lang sining importante nga mga commercial. Enjoy 1050 pack. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay. Balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:25 na nga aton oras, 12:25 na. Adtuan panay sa Aksyon Art Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa 52 ka mga panibag-ong kaso sang COVID-19 diri sa syudad, resulta sang household contact tracing kuno ni kalabanan sa mga pasyente, miyembro sang health workers. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiara. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Mayor Aksyon Rex ang nag-positibo nga latest nga record sa Bacolod 52 amo ini ang mga health workers sa idalom mismo sa Emergency Operations Center nga nagpaidalom sa surveillance test ang nagdugang sa listahan sa syudad. Magluwas sa ila ang iban diri amo ni ang sa mga household nga bangod sa sige-sige nga contact tracing, amo ni sila ang nadugang sa listahan o kapin pagid sa itong naghingagaw nagigad dira sa bahing sa BRO. Now, sunod diri kay Vice Mayor Elcid Familiaran, although nga may mga symptomatic pero pipila lamang siya sa ila ang nagabatyag sa sintomas sang COVID-19 kag amo maraga niya ginapaidalom sa swab testing, pero sunod sa iya ini siya posible maganubo naman in the coming days kung wala na sang backlog sa surveillance test. Ang syudad sa Bacolod so matutar so yesterday nga datos may ara na sang kadamuon nga positive cases nga nagdangat sa 5,124 o kung may ara sang 0.88% sang total population amo ni nagalakip sang bag-ong 52. Apang ang recovery action Rex nagdangat na sa 4,582 o kung may ara sang 89.42% of the confirmed cases. Ang death kahapon hasta subong tinuway pa sang nagdugang, pero ang total na naglabot sa 151 no ka mga persona ang nagkaramatay o kung mayara sang 2.99 o 95% sa mga confirmed cases. Nabilin na active cases sa Bacolod yara
sa 391 kung mayara na lang sa 7.6% of the confirmed cases. Yari ang parayag at confirmation ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Ang aton sa buong cases ni kuan sa household kag healthcare workers. Ang consolation mo lang din sila press cases. Product ni sila sa contact tracing. Inyang kung press cases mo kay way mo balang kung pila may nagpositive to way mo balang ko din nagalim. So hindi sila mostly sila healthcare workers kay even sila nga kuan nga high risk sila kay nagatubang ato sila sa positive mga daan and household. Ang aton sa buong sulod sa balay pero kay example ta sa kay Korea. Oo, ubos na sila isa lang ang apoy lang nakabilin. Ang ibang symptomatic. Sa parayag ni Vice Mayor Sid Pamilyaran, isa sa gini-employ at yung motosikap Leia Palma sa Pututaytay na latest na na-record man yung nag-positive ting iban yung miyembro sang ilaployan na kuhaan man sang swab test kaya motor resulta ti apoy lang nabilin gani kay inisira ang lunsay naman na pang-extract base sa pinag-latest na report ni Mr. ni Pinida namin tagpamuro sang extraction team sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon no aksyon ay tayo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson R. Tayhopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kay Myrna DLRY. Ano ni mag-konsang imo ning apelido, Dimer? Si Myrna DLRYS. Mahal nga pag-monitor kagay paring Renly Javier Martel dira sa Banwa sa Valle. Sinsya ni paring Renly ito boy kita da ka pamasyar sa ito sa Banwa sang Duli. Kagay Serena Grant mahal nga pag-pamati. Kantuan taray si Aksyon Marlon Hinovilla gikan sa Kapitolyo Provincial ni may kang tanan sa Subo maning balita ho, Assistant City Engineer do 47 years old pa lang biktima. Assistant City Engineer sang Kabangkalan City. Patay sa COVID-19 ho. Mas testing pati gayunon buwas nga adlaw. Yaring kaunda sa report ni Aksyon Marlon Hinovilla sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, mga subo-subo man nga balita para sa mga taga-surat sang Kabangkalan na magudang ilasaring assistant city engineer assigned sa may engineering office, engineer's office ang nagtaliwan balik kahapon iri, no? Sang inisya ang nagabatsyag sang hindi mayo sa isa nga lawas kag ang pinakapasubo diri kay ang resulta sa isa nga swab test nag-positibo siya sa COVID-19. 48 anyos ang pangidaron taga barangay Talubangi, Suradman sang Kabangkalan. Ang Talubangi Action Rex amo maning barangay ginahamtangan sang City Hall sang Kabangkalan City. Ang record sang City Health Office nagapakita nga ikapito na ini siya pasyente sang COVID-19 sa amo kasunod nga nagtaliwan o kon napatay. Ang datos nagapakita nga Nobyembre 4 ang aga ining engineer nagkadto pa ni sa may syudad sa Bacolod. May mga upod man siya, mga co-workers yaman, no? Pagkahapon nagapuli siya sa lugar niya sa Kabangkalan. Nobyembre 5 nagtener siya sa siling puloyan. Nobyembre 6 nagka-duty pa rin siya. Amaning last yang duty November 6 November 7 sang udto nagabatyag siya sang gamay man lang hilanat sa lawas siya. November 7 to 12 nagdesisyon siya nga magtener na lang sa siling balay. Nobyembre 12 nagtaas-taas ang ilanat niya kag mayara sa sanggag ginbatyag inang ginatuwag nga hypogastric pain. November 13 alas 6 ang gabi nagkadto siya sa Bacolod kay mapa-admit kung tani siya
Ugaling ang Riverside Medical Center, puno-puno sang pasyente, wa isang vacancy. Alas 11 sang gabi, November 14 sa gihapon, refer ni siya sa bahin sang Metro Bacolod Hospital. Dito nagpa-admit siya. November 14, alas 5:12 ang takna sang hapon, ginkuhaan siya sang swab test. November 14 sa gihapon sang gabi, nagsaylo ini siya dito sa Kabankalan Hospital. Sa siningat time, na budlayan siya sa pagginhawa, nagaupo pa siya. November 15, alauna imidya sang kagahon, ginsaylo ini siya diri sa Doña Corazon Luxen, Monte Libano Memorial Regional Hospital sa may syudad sa Bacolod. Alas 3 sang kagahon, diri na Action Rex na deklarar sa attending physician nga napatay ining pasyente. Alas 12, kahapon sang udto insigida, sunog, cremate ang isa nga bangkay, kamanti amo ni ang protocol sang Department of Health akon na DOH. Hapon man, ginpabalo ang City Health Office sang Kabankalan, positive sa COVID-19 ang resulta sang swab test nga ginkuha sa iya. Abo sang saring engineer, ambal ni Mayor Pedro Saico, subong nga aga, nagabot na dito sa may syudad sang Kabankalan. So ang matabo kay ang iya saring ginadutihan City Engineer's Office, so automatic action Rex, why anay nag-operar ang City Engineer's Office kin lockdown. Ang taran-taran nga mga empleyado, ang City Engineers, amo Action Rex, ang department dara sa Kabankalan nga may pinakadamo personnel mo. So lockdown. Kag amo ni ang una siguro ni nga kaso ay o kung may ara pa na una. Ang kaso? Oo. Sa City Engineers lang bla? City Engineer do amo ni Action Rex ang una. Gani man do amo lang ning nabatean ko pa. Although nga may mga kaso sa mga barangays, pero doon sa City Engineer do amo pa lang ni gurong una si Assistant City Engineer. Oo, ang asawa ya subong quarantine naman kay isa sang direct contact. Kung quarantine tara nagsurex di lang galing ma-mention ni Mayor Saico kung pila ang kadamuon, pero amo ining department dira sa Kabankalan nga may pinakadabo nga personnel. Isa lang galing nga ining motorpol, ang motorpol na paidalo man sa City Engineer's Office o galing kay separate ini siya medyo layo ini may separado ini nga opisina. Dali lang ginadulang iyang komunikasyon action Henry. Action Mart dali lang kay sa iluhan tagada siguro kay do na Okay. Okay, proceed. So Norex sa magluwas gid lamang sa motorpol, ang motorpol na paidalo man sa City Engineer's Office porque may separado sila ya opisina. So waya lockdown sige ang operation sa nga motorpol. Kahapon pa lang insigida ang City Hall sa Kabankalan disinfect pag ining balay ang puloyan sa pasyente nga napatay in disinfect man kag subong naka-lockdown man ang compound sin Action Rex. Buwas nga adlaw, hambal ni Mayor Saico, may mass testing nga patigayonon, tarang nga mga empleyado kuhaan sa nga swab test, tarang nga mga nakakontak, nakadirect contact sa ning napatay nga pasyente, kuhaan sang RT-PCR test. Kaya si kaso rin subong Kabankalan City Health Office. Yari si Mayor Pedro Saico. Engineer. Ari nang abo na abot kapon din cremate dayon to. At tumandok sang Kabangkalan, barangay Talubangi ina siya. Mga kwan bating do may asma o kung kwan siguro. 1 week na way naka-duty. Way sirado ang engineer so. Disinfect ng City Hall kapon subong i-disinfect ang compound sang balay nila kay ilas na ang balay lapit na din sa City Hall. Ang City Hall ari ni sa barangay Talubangi mo, isa lang kami ka barangay. So disinfect ang compound nila and then lockdown. Ang asawa ang pamiyara sa quarantine tapos ang abo sina niya hindi na mag-accept sa mga bisita kung may magkadto sa pamilya kay lockdown ang dihol nga kuandira nga compound na nila wala isla subong sirado gid ang kuan except sang motorpol under sa engineer pero layo na sila na separar na sila nga building ato na sila to sa isa ka barangay. Siguro gina-arrange na sumong bus mas testing na sila and then we will wait for the result. May nag-negative o may nag-positive. Nagalaw mga alkalde kabay mag-negative tanan niya kuhaan sa nga swab test kamanti laga matamat na nubo subong ang active cases mo
Sa sunod sa Kabangkalan as of kahapon November 15, 52 na lamang ka mga active COVID-19 cases. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Hinovaya. Una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:38 na nga aton oras, 12:38 na mga kaaksyon. Daligid lang sa mga kaaksyon ta dira. Kung may yara kitang bulig, call for donations. Operation Tulong sa Aksyon Radyo Bacolod kag upod ang Sowing Legacy Movement Incorporated. Isa ka non-government kag non-profit organization ang magabaton sa inyo hamidi nga bulig o kondonasyon para sa mga pumuluyo nga apektado sang bagyo. Ano ang mga mahimo nga idonar? Pwede ka donar cash, goods for sanitation and hygiene. San o magabaton sang donasyon? Ang Aksyon Radyo Bacolod bukas sa pagbaton sang cash donation sumugod subong adlaw November 16 pinaagi sa GCash, isa ka online application sa mga pumuluyo dira sa syudad sa Bacolod nga magadonar sang cash sa pangluyag nga personal nga ihatag ang donasyon. Magtawag lang sa telephone number 434-3861. Pwede man sa 708-1237. Kundi gani sa cell number 0947-637-6786. Para sa detalye sang pagkuha sang imo sining donasyon. No? Ang mga residente luwas sa Bacolod ang mahimo man magdonar sang cash. Kung wala sang GCash, magtawag naman sa telephone number nga ginhatag ko bag-o gid lamang para sa pamagi sang pagpadala sang imo donasyon. Ang mag-donar naman sang goods kag gamit para sa sanitation and hygiene, ang kinahanglan nga magtawag man sa Aksyon Radyo Bacolod agud nga may baluan ang scheduled sang pick-up sang inyo donasyon. Kung ikaw nag-star sa gwa sang Metro Bacolod, mahimo ka man nga magpakigangot sa Aksyon Radyo Bacolod agud nga maistoryahan ang pamaagi para makuha ang imo donasyon. Madamo gid nga salamat sa inyo sining pagbulig sa mga lubos nga na apektuhan sang tubig baha. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon ta, kulang balang imo sining alawas sang vitamin C, Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian.
Pasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa gilagang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagaya na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Ayos, sige, daligid lang kay nabiyaw tanay sa mga kaaksyon ta sa kay Chris Kerry Paul Javier Tanatan. May lang pagpamatid sa Banwasang San Enrique. Ayos, thank you so much, gid Chris Kerry Paul Javier Tanatan. Maria Luisa Artisano Iligan, may lang pagpamatid sa Barangay Bata. Thank you so much, gid kag sa mga kasimaryo muda sa Barangay Bata, Maria Luisa Artisano Iligan. Kay Chris Vilma Treyes, may lang pagpamati Chris Vilma. Sa kay Idi Laos, may lang pag-monitor kag kay Alex Montesara man sa Giapo. No? May mga congrats ba? Ayos, thank you, gid. Actually, halin pa ni isang aga, Sir Alex mo, sa hotline kay na may winner man kita from probinsya, no? Sang Negros Occidental. Thank you so much, gid Sir Alex Montesa. Lelibeth Malaka Pabilio, may lang pagpamati. And Jane Solgon, dara sa Banwasang Valladolid, salamat, gid. Kay Early Flor de Lisa. Ay, pwede si Early. Early Flor de Lisa. Ayos, thank you so much, gid madam. Tomas Bronyola, may lang pagpamati Tomas Bronyola. And Rinaldo Poderoso, may lang pagpamati Rinaldo Poderoso. If Smart Tadio Salcido, may lang pagpamati, no? Okay, sa kay Z Alunan, taklob na sir. Gani manset, no? Ay, ogid. Merlido-lido Magallanes ka mga Almeralin Malasarte, may lang pagpamati, no? Enrique Diket, may lang pagpamati. Mangkot ko tani kung diin mabakal. Dari kay Aksyon Alvin Graba. Kadto lang di Madam Enrique, kay Sir Enrique Diket, no? Okay, sa Airport Subdivision. Ayos. Ari di kay Aksyon Alvin, pwede lang di ka pamangkot. Elnora Casiliano. Action Rex, wala si official diyaho. Gani man. Ang na-interview to kay na ni Aksyon Alvin Graba. Sa Rex, ang sa St. Joseph the Worker, nga simbahan sa kilid Talabahan, kagabaligya bingka, tapos may pradahan pa na ka mga tricycle boat. Silingon, mawanan gid sila dito antes magabot ang RCO 2.0. Amuman sa dalan ni Arnaiz, Libertad Extension, ang
ang ginalikuan ka bata libertad nga jeep sa kilid dira ginahimo nila bulutangan sang ila e-bike tapos ang tagiya sina tricycle nga ginabiyahe nga wala lisensya nasakupan na sang barangay 40 ara gidda tanan nga illegal structures. Ayos, malabutan gina nila Sir Alex. Elnora Castellano, ti aksyon wala man na gani naga-face mask ang officer nga gina-interview ninyo subong ti nagapangdakop da kung wala face shield hala sila mismo wala man nagasunod sa protocol gani man. Rene Colantes may lang pamati Rene. And sa kay Lisa Torres from Tangob may lang pag-monitor. Liberty Binitin Obaldo dira sa Mansilingan. Thank you so much Madam Liberty Binitin Obaldo. J.R. Mainit Trihon, Gian Resisio from Singapore. Johnny Regalado, Melinda Aisporo sa La Carlota. Si Baby Aisporo ni sa La Carlota. Ga-monitor sa sining mga inoras. Ayos, thank you so much kid Madam Elnora Castellano watching live from Sontal Villas, Takuling, Great Lang Central Manapla, Castellano and Estilo family. Thank you. Salamat kid Madam Elnora Castellano. Kababayan ko ni. Thank you so much kid, no? Okay. Sir Kelly Jelly, okay man Ayos lang. Thank you so much kid Sir Kelly Jelly. Ayos. Sige, ang iban pa naton siguro nga mga greetings ni pagkarunan taniho kay daw kasako gid kay Rafael Caceres, Action Rex ga monitor man Caceres family diri sa Tangob. Greet lang Sonny Vergara sang barangay Mabini Old Escalante. Thank you so much gid Sir Rafael Caceres. Mary Jane, Action Rex, ano ang account ninyo sa GCash para makasend kami? Thanks and more power. I don't know kung may dasigdibla to, may gapamangkot to. Si Mary Jane, kung gapamangkot, GCash, account ninyo sa GCash. Kaya daway ko niya GCash ya mo. May gapamangkot dito, si Mary Jane, ano kunong account ninyo sa GCash para makasend sila. GCash, daway ko the YD number sa GCash diya. But kasi sino na ipadala di? Hindi na iya telephone number to na iya. Madayala na nila karon. Hindi na telephone number na iya. Din? Ay niya. I-message sa lang dadayo no. Kay gapamangkot sila GCash number. Kung diin kuno kung kay sino GCash number no. Ay. Dali lang, okay? Kay ayos. Sige, kay Erwin Buen Consejo. May lang pamati Action Rex dala pa ang pag-open sang mga kanal. Dining butnising ganon ni Erwin Buen Consejo. Sige. Thank you so much gid. Sige, dali gid lang mga ka-aksyon na standby sa ato sining pagpanumbalik. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo
matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time alas 12:57 na nga oras sa mga kaaksyon ka live extension vitamin D3 mga kaaksyon. Amuning namigid sa aton especially kon maluya ang aton sining immune system kay nga nag-suporta ini siya sa healthy bone density mga kaaksyon. Nag-promote man isang healthy
Police Office. Ini may kangtanan sa palayag sang 303rd Infantry Brigade mga kaaksyon nga nagahulat pa sang report gikan sa 62nd IB may angot sa pagka-involve sang duwa ka mga KAFGO kag isa ka Army officer sa pagpatay sa barangay Kagawad sa barangay Lopisayna sa Rakbanwa sang Sagay. Ano ang hasta subungay na pa rin mapatawag ni ang miyembro sang Philippine Army ni siya. Yari ang kaudat sa report ni Action na Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Bray. Action na Rex tugtog sa material ginapaabot pa ni 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte ang report gikan sa 62nd Infantry Battalion nga na Gekuan ini na masidra sa may Quintin Remo, sa syudad o Banwa sang Moises Padilla. Sa din may sa tatlo Quintin Remo ni gali na kuan na base. Yes, kaya pa 62nd Infantry Action Rex nga mga tinawo. Ang sasagaya sa din 79th IB na sasagay Action Rex. 79th IB ning sa Barangay Bato. 79th IB na siya. Okay. So, i-check pa ni kay 62nd yun nga mga tao, pero ginapausisa man ni Colonel Pasaporte sa 79th IB man. Ito isa man ang katinawa Action Rex. Pero diri sa kay Pasaporte, kung sino ganitong sargento? Ang mga tao ngayon, ining Army Sergeant, amo si Rico Fuertes. Rico Fuertes, anong rangko yato? Assistant Deputy Commander sang 62nd Action Rex. Assistant Deputy Commander? 62nd IB? Amo nang initial nga nagawa nga report. Ini based man sa panaytayon ni Rex Mochuela. Si Rex Mochuela, amo niya ang aktibong miyembro sang KAFGO. Kag si Marshall Makimot naman niya, ini siya Action Rex upon absent without official leave abi, diba? So, ang ini niya apat ka mga persona, isa diri amo si Ilinel Marquez. Ako ning man dinatudlo nga mga tao nga amo ang nagpatay sa kay Mario alias Negro Agabon. Number 1, Barangay Kagawad, sang Barangay Lopisay na, syudad sang Sagay. Negro giding apelido yan Agabon, Action Rex. Agabon? Negro, kuha na siya, inang aka, ilang. Daw ay hayo ya? Daw hayo, ilang Action Rex. Tingala ko ganing daw, sin ko Negro giding apelido yan Hindi. Agabon gali, no? Yes. Okay, klaro ko ni karon Action Rex kung sabihin gidi siya nga detachment commander o deputy assistant detachment commander sa Quintin Remo gid Action Rex detachment. So 62nd gini siya kay ning si Fuertes Action Rex kuan ini siya inang taga Barangay Magbato, Lambunaw, Iloilo. Taga Iloilo. Si Fuertes? Taga Lambunaw, Iloilo gali ni? Lambunaw, Iloilo siya. Ina-base na iya sa paraysayon sang duwa ka mga kaupod dya sini as alleged nga kaupod nila nga KAFGO isa former KAFGO mo ni? Yes, Action Rex ang nagasaysay sini base ini sa affidavit abi ang nagasaysay sini si Rex hindi kan ito, no? Mochuela niya. Rex Mochuela, 21 anyo, soltero, residente naman ini siya sang sitio Takong, Barangay Sikatuna, Banwa sang Isabela. Amo ni active nga SCAA o kon na Special KAFGO Action Auxiliary. Kag ang isa diri nga si Marshall Makimot, 22 anyos, soltero man ni awol ni siya nga SCAA man. The same ini nga detachment Action Rex sa Quintin Remo ini sila, no? So ang ilasring ginaligar nga sila ang suspect sa pagpatay dito ini sa syudad sang Sagay Action Rex, no? So sunod diri kay Pasaporte nga ginapaimbestigahan with ini kag kon mapamatud-an di mga tubang sila sang kaso administratibo, kaso ina nga ginapatuman sa gobyerno kay empleyado sa gobyerno labi na gid ining si Fuertes nga ginatudlo
assistant detachment Ang commander. pamangkod na da nga nakalabot na to sila, iya? Yes, Action Rex, amo na ang ginahulat pa nga ang nakalambot sila dito sa Sagay. Kay natabo ining insidente prior, so no, sa kay Rex nga panugid, prior pa man ginpatay nila ining si Agabon, nag-meeting ining si Makimot, si Rex, kag ining si Puertes, sa puloy-an ni Elinel Marquez. Si Marquez, amo ni ang sugo allegedly nga tumbahon ining si Agabon kay may mga kaso ini nga pang-rape, Action Rex. Amo na bingin site sa ila nga amo nang kaso. Amo nang kaso nagapang-rape tapos drug lord kag may atraso sa pulis. Amo ni ang ginpalayag ni Michuela nga sugo Pero ang ni Marquez. pinaka-latest nga report sa Sagay, 4 na kuno ka suspect nadakpan nila. Yes, nagliga to tatlo na to Action Rex mo. Oo. Tatlo na to sila. Galing kiti di pag-i-lay down ni Police Major Albert King mga pangalan kay mo to hambalya may alagas pa silang isa pag-Action Rex. Ipekta ni kay kon may ikaapat sila hindi pa man pwede madakop kay tapos ng reglementary period. So check lang nato kay si subong pagin may conference sila Action Rex salin kay na sa aga basta Lunes. May conference sa aton mga COP sa Negros Occidental. May connection sa ila sa mga importante man nga helicopter Action Rex, no? So sunod diri sa kay pasaporte balik kita sa Philippine Army nga hindi gid tulirahon sa Philippine Army ang ila sini nga kahimuan. Kag dugang pa sini ang iban dira nga naga-monitor subong hindi magpauyat sa mga civilian kaangay sini kumatuod di man nga ginsugo sila ni Marquez di magpauyat sa civilian. Sino niya si Marquez si Action Brian? Amo ni siya ang ginatudlo ni Rex Mochuela nga nagsugo sa ila nga patsyon ining sa Agabon. Hindi ni saya Army? Hindi, civilian na Action Rex. Taga din ni saya? Taga Sagay gini siya. E dito ni sa Malupisay na iya puloy-an. At isa lang sila kakuan sang kagawad ni nga napatay eh. Bakit ito dahil ni sila guro na? Oo, okay. Lupisay naman yung napatay mo. Ang Lupisay naman ni si Negro mo, si Agabon. Si ni alias Negro? Alias Negro. Oo. Dito ni kay Rex niya palayag, hindi ni Aton Action Rex. Kay Rex niya pala, dito ginplano sa balay ni Elinel Marquez. 70 anyos. May amo na asawa ni Guro ang 4 ni Guro nga pinakalites. So, muning sinuga ditong taga Lupisay na to? Lupisay na si Marquez. Si Marquez, si Puertes, kagang duwa ni ka, kuano, si Rex, ano to? Muchula? Sino to? Mitsuila? Muchula? Mochuela, Makimot, Marquez, kag Puertes. Kiti una sa itong report, 4 ginman mo. 3 itong una nga nagkaladakpan, may isa pa nga waay, Action Rex, no? So, muna, ang karibag o subong, ulaton ka lang ang Philippine Army kung ano ginman ang resulta sa investigation nila abi, kaya ginahulat pa nga ni pasaporte, Action Rex. Oo. So, as to sa confirmation, sige nga kapgo gini o kon arme gining si Puertes sa 62nd. Si pasaporte di pa man kapalayag pero tinaglabot ni silang tigtalupango. That's why nga ginapa-investigate nila. Kung specific no, pamuna sa inulat ng official report sa military navy. Pero ang last na kalakon is ang mga persons of interest sa ordinary na last para guilty. Okay, pati na sila pa-check mo sa boses si Fuentes Army Surgeon ang recupera katapos na tanawin sa aspect ng sigarilyawan na tanawin ko na mga pasimuligon so wala pa na akong inakong doon so kung kung pa na they will be charged sa criminally and administratively. Pero sir, ilang confirm na sir, hindi sila dilagin man sir na-assign sir. Ang malanaan. Check na wala. Pinapay ko lang yung report. Hindi ka maganda i-check na wala. Pinapay ko ang pinasitis ka nila ko active.
Sir, if in case din sir nga inis na sir mga active yun sir, kaya sir ano, di mo sila sir panugyan sa ibang Philippine Army kag sa mga sir. Especially din siya involved ko naman mga wrong profit kung hindi ko ito ano nga sa buhay away ba na sila or what. Lalo na sa paano so next naman ang palayag ni Pasaporte, may 79 IB siya gin-mention, may bitang ining 79 IB ginlihog nga mag-investigate man. Pero ang tudlo ni Rex Mochuela diri nga sinaya, si Mochuela gin, under siya sang 62nd IB naman niya, diri sa Quintin Remo. Kag ang army nga ini sa detachment man sa Quintin Remo sa 62nd Action Rex, no? So, inita na ni tahi-tahi na lang kay ang army mismo, si Pasaporte, hindi man siya sure pa. Although nga natabo ini sa nagliligad pa nga simana, and until today, hulat pa sila. Pang kompleto, gid nga detalye sining ginapangayo na ton nga report sa Action Rex, ano? Karon gabi, kahit tinuan ta nga makulo kompleto ini. Ang balita sa Talisay, kagabi maging patay man Action Rex, isa ni kalalaki, sinulod siya sinipuloyan, mga alas 7 kagabi, kumpletohon tamani karon kag may patay man nga nakitaan sa sur nga bayan sa probinsya sang Negros Occidental, pero ginapatihan ini nga nahulog sa suba sa medyo naka inom-inom posible Action Rex. Balita gikan sa Nokpo. Action, Brian mo rin nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang dugang sini karon sa kay Action Roger Gotib nga balita gikan sa Dakbanwa sang Saga. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Igagawon tanay balita ni Action Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Basurero nga nasapuan patay kay ina sang aga sa likod sang budiga sang Angel Burger, Angel's Burger sa Barangay 31, nagapabilin nga Mr. X. Yari ang kaudan sang report ni Action Eric Magbanwa. Action Eric. Hello, Action. Mga wala ka itdayo na. Pwede ka sulo daw. Karon pa. Kulang guro tumar sang evergreen. Ano mo na nagirada? Ayo di purma. Unahan mo na ang gupapa. Unahan to ng kagadaan. Ano mo, naku kita ni namon. Paling kita yung sige-sige naman lang siya, no? Ay, karon pa. Karon pa. Evergreen Herbal Capsule ta ka. Ay, kanami. Ara na, dugay-dugay good. That's a Ayo di purma. nice report, no? Tigaligay ng orasan ko, do hindi Gani man, sila kita mo sa mga topiko mo dahil. Gani man. Basta mga undisputed program, tinidamogin mga balita, no? Hosto. Ayo di purma. Ulahon ko lang niya. Oh, sige Kaya ang bangkay ni nga nasapuan kaya nasa nga agad na sa may likod sang Angel's Burger nga budiga. Balik sa company sa Tanduay Street, Barangay 31 Action Rex. Nagapabiling nga po ni Mr. X kay gina-check na sa police station number 6 ni Police Staff Sergeant Arnel Deles, way gisang mga wallet or papeles ang bulsa sining napatay. Pero ining napatay Action Rex nga lalaki, ginabulabantay ini mga 50 to 60 anyos nagadilargo ini longpas sok-sok ya. Kaga nagasoksok pa ini isang t-shirt nga yellow Action on Rex, no? According sa kay Police Staff Sergeant Arnel Deles nga ginahimo naglidira nga turulugan inasang napatay na da ang likod nga portion sa budiga, no? Gali kiti ko magulan kung kaisa ko, no? Naga-evacuate pa sa kagsang madamo pa sa unang badyaw upo dyan man ang badyaw turog sa nga lugar Action Rex. Kaya na sa kagaho nakabati ang empleyado sa Angel's Burger ang security guard nga daw gin-atake ini sa sang baroko yung upo Action Rex. Amo to kayo na nga sang aga pag bugtaw siya sa mga empleyado nangihi ini si Gabriel Layas ang kanakitaan niya nga nagahamyangon na ang ining patay nga lawas ng lalaki nga wala na nagaginawa mo itong gintawag ini sang rescue ginpusuan way na nagapitik ang puso kag ginkatuan ni Police Staff Sergeant Arnel Ladeles, investigador sa Police Station number 6 Action Rex. Kag wala gyud siya sa nakita nga pilas abi sa lawas ang biktima nga kun ano nga sahi man sang
gamit ang ginbuno siya, ginlampo siya, no, wala ginaksuras kundi nagapati, si Diles nga posible, natural death ining kamatayon sang Mr. X. Sisa to namon kagina, gin double check ato kagina ang lawas niya. Wala man pa nga may nakita kami nga mga injury o nga injury nga yung panatang kamatayon do natural death lang gid. Posible siya itong baruko yung upo man ito nag-atake ko sa iya, no? Posible kayo ang estimate kayo kagina ng mga taga-MDRMO nga nag-respond dito. Posible mga alas 2 o alas 3 pa siya na patay. Galing kay aga naging siya sa puwan. Oo. Orsolo sa palayagan ni Police Staff Sergeant Arnel Diles, ang investigador sa Police Station number 60, ang bangkay karon sang biktima ara sa Barangay 31 kung wala man sang payman sila Surex, ipakamayuhon sang Barangay Fisher sa 31 nga sila na lang mapalubong sang sining bangkay kung wala man sa pamilya mag-claim action Rex. Report kay sa BCPO, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Pagparan ka report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal soap. Diego Tibo sa syudad sang Cadiz, ini may kang tanan sa sining apat ka mga suspect sa kaso nga pagpatay sa isa ka number 1 kagawad sa Barangay Lupisay na syudad sang Sagay. Pasakaan na kaso nga murder sining adlaw. Yari ang kaunta sang report ni Action Roger Gotibjer. Action Rex, pinapatigay na karon ang pagproseso sa pag-file ng kaso sa apat tanan ka mga suspect nga mong involved sa pagtiro ka pagpatay sa Barangay Kagawad Mario Negro, 39 anyos sa Barangay Lupisay na. Manumduman nga ini ang gintiro nakangkon gid sa kamatayon sa tinalik na Huwebes, Nobyembre 12 alas 3 pasado takna sang hapon sa Crucing Lupisay na sa among barangay. Ang ginpasakaad sang kaso amo ini ang Army Sergeant kagikilala kay Rico Puertes y Palma, 40 anyos sa edad, Assistant Detachment Commander sang Army Detachment sa Barangay Quintinrimo sa Moises Padilla sa idalom sa 62nd Infantry Battalion kaginisang residente sang Barangay Mambato sa Lambunaw, Iloilo. Ginpasakahan man sang kaso ang ginakabig nga mo ang mastermind kaginkilala kay Linel Marquez y Ivalia, 56 anyos sa edad, alias Boy Marquez, residente man sa Barangay Lupisay na, ginakabig nga mo ang nagsugo sa sining Sergeant kon Sargento sang Army nga mo ang naglutang sa sining Barangay Kagawad. Kalakip na diri nga ginpasakad sa kaso mo si Rex Motsuela, 21 anyos, ang Sitio Takong, Barangay Sikatuna, Banwa sa Isabela Negros Occidental, isa ka active nga iskaa sa idaloman sang detachment sa Barangay Quintinrimo, Moises Padilla, kagining awol nga kapgo nga si Marcial Makimot, Elizondra, 22 anyos sa edad sa Barangay Puso, Banwa sa La Castillana. Ini silang apat ang karon yara na sa Fiscal's Office sa may siyudad sang Sagay para sa inquest proceeding. Naibalawan nga ining si
Marshal Makimot ang nagtuad man sa Yanibaluan parte sa pag-meeting sa sining pagpatay sa barangay Kagawad. Naglakat kami kay Marque kasi ang gambal sa nga maupod lang mga kamay. Malagaw ko no. Muna mambalya. Namutong natabo dahil ng istorya nga may muna natimbahan ko niya ha. Ikatyan ko no. Sino ang istorya ko? Si Marque sir. Ang porsyon sa pagpayag ni Marshal Makinot ang awol nga kapgo. Samtang ginako naman ni Rex Mutsila nga mugid ang naga-drive sang single motorcycle nga ginsakyan mismo ni Sergeant Fuertes sang gilutang sini ang barangay Kagawad. So, sino ginagtiro? Siya nagtiro. Siya din sir. Sino katiro? Sir, bakit ano sir ang lupok sir? Tatlo? Si Kagawad aron strike ko yung vertical mo. O sir, ginato ko. Sir, ginaamoy ako na susigid sir ang vertical. Ginatusok siya sa o sir. Hindi sir, kami niya. O sir, nag-uwet din ako sir sa bagat. O sir, ang pagpayag man sining isa ka 20 anyos nga kapgo nga sa diin idiyagid nga nabatihan ang tatlo kasud-asud nga lupok sa gilutang si Kagawad sining army nga naga-backride sa iya. Kinakabig naman ni Police Major Albert C. nga kabubuton sa Ginoo kung nga nagkaradakpan ang ining mga suspitsado. So, kabubuton mo sa Ginoo nga matagaan ini ginubraman ang tuntanan, no? Proseso, basabahin sa kapulisan. Ang pagpayag ni Police Major Albert C. Inikaroon nga kaso ang gina-considered nga close na kag ang apat na mga suspect ang ginpasakaan sang kaso na murder. Report gikan sa Sinat Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Roger! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nagapanginbulahan kita sa atin sang Sagay City PNP sa pagpamuno ni Major Albert C. Ang madasig ang pagresponde kag pag-solve sa sining kaso. Apat nang ginpasakaan sang kaso. Namin madakpan pa ni ang mastermind kag ining ginaligar nga miyembro sang Philippine Army para mapakitkit sang rihas. Ay, hugid ng mga tao na way ginubrahon. Sige, kantuan tanay si Action Percival Villamor. Lang-alangin ko sa Tiyempo Action Percival Villamor. Ini may kagtanan sa 45 anyos nga lalaki nga naaktuhan ginagabaligya sang ginadumilian nga droga dakop sang kapulisan sa syudad sang Bago. Sa detalye, we have Action Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex, ang Otago City Police Station nagkandak sang bypass operation kahapon Nobyembre 15, 2020, mga alas 10:20 sang aga. Ang bypass operation ginapamunuan ni Police Captain Police Major John Joel Batosan upod ang alert team kag ang Drug Enforcement Unit sang station kag nagdakop dire sa isa ka persona nga ginkilala sa kay Vicente Infante Ambong. Vicente Infante Ambong, 45 anyos, kag inisya pumuluyo sang Purok Sampaguita, Barangay Poblasyon, Bago City. Ang operation ginkandak dito sa may Barangay Poblasyon, Bago City, Negros Occidental. Nabaklan ini si Vicente Infante sang isa ka hitsal transparent suspected siya bo sang aton nga Porsche buyer sang pulis kag na-recover sa iya posisyon kag control ang tatlo pagid ka putos nga dumilihan nga droga aksyon na Rex kag na-recover man sa iya posisyon kag control ang tatlo ka paned nga taga 100 piso bill nga amo ang gingamit sa pagbayba sa iya. Daga isa ka ang ginasudlan nga siya boss sa wallet kada isa ka unit sang Honda motorcycle 125 nga amo ang ginagamit sa iyang operasyon. Kag nakuha man sa iya posisyon kag control ang 260 pesos nga iyang kwarta sa iya gid nga kaugalingon. Karon ini ang suspitsado nagapangatubang sa
Anti-Dangerous Drug Act 2002 sang Republic Act 9165. Live report ikan dire sa Bago City ang inyo ka-aksyon. Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sagsay ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Dahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Rabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon BBB. Thank you, Gid. Salamat, Gid. Saway pa magachibog pagchibog na. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Didig Lamang Malugay. Upod na ti Aksyon Walma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sinika aksyon sa kanginan aksyon. Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. That's the way of a crowd. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting